Mga kapatrol, nakaabot sa aton ang balita nga sa Purok Abaca, Barangay Milom, Syudad sang Bago, liwat na naman nga nagbaha sa dalan sang Abaca. Labi na dira iya sa Purok EDC kag Purok Abaca nga ang bato, lutak kag tubi yara na sa tunga sa dalan. Naging suba na ang dalan sa Purok Abaca, Barangay Milom, Syudad sang Bago. Yaring balita nga amon gintutukan. Yari ang kuha sang isa ka residente dira iya sa Barangay Milom, Syudad sang Bago, nga kung sa diin napuno na sang bato kag tubi kag lutak ang dalan. Tuga ini sang makusog nga ulan kag isa pa nga kabangdanan nga ginatudlo sang mga pumuluyo amo ang ongoing nga konstruksyon sang Almana Corporation dira sa Syudad sang Bago. Susubong nga gabi guys. Ragya po ng mga bato sa kilid dalan. Gina pa ni sang hapon nagsugod ang ulan. Inanod naman sang tubig alin sa babaw ng mga bato. Ninaling ka mo sang inyo pagbiyahe kay damo gid bato subong sa kilidalan. Dagay sa tiga tinumpok lang. So guys, sinahinay ka mo sa pagbiyahe sa mga gabi kay delikado gid sa dalan subong wala pa nila matinloan.